Sa number 3, 24 ka mga pungsod, 18 ka mga rehiyon sa Pilipinas, ginapaabot magapakigbahin sa Terra Madre Asia and Pacific. Terra Madre Asia and Pacific 2025 nga natalana sa Nobyembre 19, tubtub 23, diri sa Bacolod City. Sunod sa organizers, hindi lamang inihigayon nga matibong ang mga ginatanyag sa local communities, kundi makaganar man. Ang kahiwatan ng ginakabig pinakauna kag pinakadako nga pagtililipon nga ginapamunuan sa slow food movement. Magabukas ini sa Nobyembre 19 sa provincial capital Lagun. May 24 ka mga pungsod ang ginapaabot magapakigbahin. 18 naman ka mga region sa pungsod ang magapadulong. Suno kay Rina Gamboa, ang Executive Director sa Terra Madre Asia and Pacific 2025, higayon ini nga matibong kag makilala kung ano ang yara sa probinsya. Pahanumdom ini nga dapat ipabugal ang mga local ingredients. Ang mga nagabisita nga turista nagakadto bangod luyag nila matilawan kung ano ang duna sa aton. Sunod kay Ramona Chinchin Uya Jr., ang slow food counselor para sa Southeast Asia. Dako ang papel sa Bacolod nga ginakabig slow food hub of Asia and the Pacific. Ang Negros naman bilang organic capital of the Philippines. Good, clean, and fair food for all ang ginatibong. Ang kahiwatan na magaserbe nga platform para sa pag-collaborate sa mga mangunguma kag mangingisda, indigenous communities, mga chef kag food artisan, youth kag academics, kag mga policymakers kag advocates. The way we see it, the money can come in through events like this and through reminding people, because when they come here and realize how rich we are in resources, and our asset really is being an agricultural place, right? We don't have, our beaches are so far away. What will they do in Bacolod? What will they do in the nearby cities of Bacolod? But to eat. But this time, we invite them to eat and celebrate. Eat and celebrate that farmer who grew the iba, the batuan. We actually recognize the efforts of Negros Island. Because not only it is the organic capital of the Philippines, we have the long history of sustainability and very strong, the strongest organic movement, not just actually in the Philippines, but actually in Asia. So that's one of the reasons. And not only it is the organic capital, but Bacolod is actually the slow food hub. Not only mapatilaw different dishes, but they will also experience and see kung ano magtimpla at mag-upra man sa lain-lain ng mga delicacies. I think, mention ni Marina, hindi lamang kita ang may chance, but give our households also the chance. Of course, exposure man sila, basi kabalo man sila magsunod.